Genesis Kapitulo 4. Si Cain kag si Abel. Karon si Adan naghiusa sa iya asawa kag nagbusong siya. Nagbata siya sing lalaki kag nagsiling siya. Nakabaton ako sing anak nga lalaki sa bulig sang Ginoo. Gani ginhingalanan niya ang iya bata kay Cain. Sang ulihi, nagbata siya kay Abel, nga isa man kalalaki. Si Abel nangin manugbantay sa mga karnero, pero si Cain mangunguma. Sang wala madugay, si Cain nagkuha sang isa ka bahin sang iya patubas, kag ginhalad ini sa Ginoo. Dayon si Abel nagdala sang panganay sang isa sang iya mga hayop. Ginihaw niya ini, kag ang pinakamaayo nga bahin ginhatag niya nga halad. Ang Ginoo nalipay gid kay Abel kag sa iya halad, pero wala niya pagbatuna si Cain kag ang iya halad. Si Cain nagsingkal sa kaakig kag nagpalamula ang iya guya. Dayon ang Ginoo nagsiling kay Cain, "Ngaa naakig ka? Ngaa nagakusmod ka? Kung maayo ang ginhimo mo, kung tani manayanaya ang imo guya. Pero tungod nga malain ang ginhimo mo, ang sala pareho sang mabangis nga sapat nga nagahukmong sa imo puwertahan. Maluyag ini sa paggahom sa imo, pero kinahanglan dag-on mo siya." Dayon si Cain nagsiling sa iya utod nga si Abel, "Dali, mamasyar kita." Sang didto na sila sa latagon, ginpatay ni Cain ang iya utod. Ang Ginoo nagpamangkot kay Cain, "Diin ang imo utod nga si Abel." Nagsabat siya, "Ambot, ako bala ang manugbantay sang akon utod?" Karon ang Ginoo nagsiling, "Nga ginhimo mo ining makasiligni nga butang? Ang dugo sang imo utod nagasinggit sa akon, gikan sa duta, subong sang isa ka tingog nga nagapangayo sang pagtimalos. Kag karon ginapakamalaot ka, kag pagatabugon ka halin sa sini nga duta, nga nagbuka sang iya baba sa pagbaton sang dugo sang imo utod gikan sa imo kamot. Kung magpananom ikaw, ang duta hindi magpatubas sing bisan ano para sa imo, kag mangintiyog-tiyog ikaw nga wala sing puloy-an sa duta." Dayon si Cain nagsiling sa Ginoo, "Tama ka bug-at ini nga silot. Karon ginatabog mo ako halin sa sini nga duta, kag halin sa imo atubangan. Mangintiyog-tiyog ako nga wala sing puloy-an sa sini nga duta, kag ang bisan sino nga makakita sa akon magapatay sa akon." Pero ang Ginoo nagsabat sa iya, "Indi, kay kun may magpatay sa imo, 7 ka kabuhi ang itumbas sa imo kabuhi." Gani ang Ginoo nagbutang sing tanda kay Cain sa pagpaandam sa bisan kay sino nga masugata niya nga indi siya pagpatyon. Kag si Cain nagpalayo sa Ginoo, kag nagpuyo sa nasidlangan sang Eden, sa duta nga gintawag Tiyog-tiyog. Ang mga kaliwat ni Cain. Si Cain kag ang iya asawa nagbata sing lalaki, kag ginhingalanan nila ang bata kay Enoch. Sang ulihi si Cain nagpasad sing isa ka syudad, kag ginhingalanan niya ini sa ngalan sang iya bata nga si Enoch. Si Enoch may bata nga lalaki nga ginhingalanan kay Irad. Si Irad amay ni Mehujael. Si Mehujael amay ni Metusael, kag si Metusael amay ni Lamech.
Si Lamek nagpangasawa sing duha ka babayi nga amo sanday Ada kag Sila. Si Ada nagbata kay Jabal nga amo ang ginhalinan sa mga manugbantay sa mga hayop kag nagapuyo sa mga tolda. Ang iya utod nga lalaki amo si Jubal nga amo ang ginhalinan sang tanan nga mga musikero nga nagatukar sang arpa kag plauta. Si Sila nagbata kay Tubal-Cain nga ginhalinan sang tanan nga sang salsalon kag sang saway. Ang utod nga babayi ni Tubal-Cain amo si Naama. Si Lamek nagsiling sa iya mga asawa, Ada kag Sila nga akon mga asawa, pamatiin ninyo ako. Nakapatay ako sing pamatanon nga lalaki kay ginsakit niya ako. Kung may magpatay kay Cain, pagatumbasan sing 7 ka kabuhi. Ang bisan sino nga magpatay sa akon, pagatumbasan sing kapituan kag 7 ka pilo. Si Set kag si Enos. Si Adan kag ang iya asawa nagbata liwat sing lalaki. Si Eva nagsiling, ang Dios naghatag sa akon sing isa ka anak nga lalaki sa pagtalos kay Abel nga ginpatay ni Cain. Gani ginhingalanan niya ini kay Set. Si Set may anak nga lalaki nga ginhingalanan niya kay Enos. Amoyadto ang tion nga ang mga tao nagsugod sa pagmitlang sa ngalan sang Ginoo sa ila pagsimba. Mga kaabyanan, bantayan ninyo sa ato naman masunod nga episode ang Kapitulo 5 sang Genesis. Madamo gid nga salamat.